Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Mayo 22. TESDA Director General Kiko Benitez kabahin sa mga cabinet secretary nga nag-resign matapos magpanawagan ang presidente. Indian National nga nag-arado sa mga nagaprosesyon sa Alangilan sa Bacolod, hindagdagan sang warrant of arrest. Empleyado sa San Carlos City nga nagpamalibad magpa-drug test, i-refer sa City Legal Office. Deadline sa pag-file sa election protest, subong na nga adlaw. Kag sa Good Vibes, bago nga resto bar, nagbukas sa Bacolod City. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, wala sa may ginapaabot nga masulod nga bagyo sa Pilipinas tubtob sa katapusan sang bulan sang Mayo. Ang Intertropical Convergence Zone o kun ITZZ ang padayon nga nag-aapekto sa Mindanao. Ining pagtabo sang hangin sa Northern kag Southern Hemisphere, ganit dako sa gihapon ang tsansa sang pag-ulan. Samtang ang easterlies naman o kun ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nag-aapekto sa Visayas kag Luzon. Ang moisture nga dala sini ang mahimo magdala sang ulan. Sa subong wala sa kun anuman nga weather disturbance sa guwa kang sulod sang Philippine Area of Responsibility, ganing ginapaabot man sang pag-asa nga wala man sang may masulod nga bagyo sa Pilipinas tubtob sa katapusan sang bulan sang Mayo. Sa number 9, pagpatuman sang survey sa mga commercial establishment sa Bacolod kabahin sa pagpasiguro nga mayara ini sa mga business permit inang ginaduso man sang konseho. Malawig na nga natagaan sang kahigayonan sang Bacolod LGU ang mga commercial establishment nga wala pa makasecure sang business permit. Gani para kay Councilor Jason Villarosa, nagakadapat lang nga mausisa na ang mga commercial establishment nga wala sang compliance kag ginakinahanglan nga multahan o kon mapinahan. Nagapati siya nga kinahanglan mapasakaan ang penalidad sa tuyo nga mapaiway ang pag-operate sang hindi lehitimo nga mga negosyo. Inikasubong na lamang sa nagsira nga ilimnan sa barangay Mandalagan, kundi naginom ang mga nagrambol sadto nga mga kabataan nga nagresulta sa pagkautas sa isa ka 18 anyos nga lalaki sa nagligad nga Mayo 13. Ang natukod nga Integrated Task Force nga ginalakipan sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team, Business Permits and Licensing Office kag Office of the Building Official among nagapatuman sang mapping operation para masiguro nga ginasunod ang revised revenue code sang syudad. Isa ini siguro kapaagi na i-urge na pagit ang mga establishments, mga cars na mag-process on time or early. No? Hindi yung kung may matabo mga incident, ang mag-process. When do you expect to makuha ang results ng surveys or in case niya? Yeah, hopefully next week, maara na siya ang atong result. Sa number 8, mga kagamitan sa disaster response kag search and rescue personnel sa BCPO kag NOCPO ang gininspeksyon. Nagpatigayan sang inspection sa tanan ng mga kagamitan kag salakyan nga ginagamit sa mga kapulisan sa tion sang kalamidad kag emerhensya sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Inigod mapasiguro nga kumpleto sa mga gamit kag handa ang mga search and rescue personnel sang kapulisan sa tion nga kinahanglanon ang ila serbisyo, ilabi na sa tion sa mga kalamidad nga posible mag-igo sa probinsya. Pareho na lamang sang bagyo, paglupok sang bulkan kag iban pa. Sa number 7, duha ka mga regular employees ng San Carlos City nga ginaligar naglikaw sa drug testing nga ginpatigan sang syudad ang iga-refer sa City Legal Office. May 115 ka mga regular kag job order employees sang nagkalain-lain nga mga talatapan sa San Carlos City ang ginpaidalom sa random drug test sang Martes. Ang drug testing ang ginpamunuan sang San Carlos Anti-Drug Abuse Council sa tuyo nga mapabilin ang isa ka drug-free workplace angot man sa guidelines ng Civil Service Commission. Sunod kay Mayor Renato Gustilo, negatibo sa paggamit sang illegal nga droga ang mga batch nga ginpaidalom sa testing sang Martes. Ugaling sunod sa iya,
may duwa ka mga regular employees nga ginaligar naglikaw sini. Ginpangita sila kag gintawgan sunod kay Gustilo, pero ini sila ang wala nagsabat. Iga-refer sa City Legal Office ang among kaso para sa legal action sunod kay Gustilo. Ang duha ang may history na sa drug use. Nagpaidalom naman sila sadto sa rehabilitation. Ni sila may mga records na ni silang heavy drug user. Ay, okay. Nang isa... Ang isa ni gikan na ni siya nagpositive so nagbangon kay regular nagba-comply sa requirements for rehab. I am now consulting with the legal office kung anong himuon ta. So magkuha ng legal, file lang kaso, file lang namang kaso. Sa number 6, bangkay sing isa ka senior citizen na sapwan sa suba sa Banwa sang Isabela. Isa ka 67 anyos nga lalaki ang nasapwan na lamang nga nagalutaw-lutaw sa suba sang sitio Barikudo sa barangay Kamang-Kamang sa Banwa sang Isabela, Miyerkules ang gabi. Sa report sang PNP, duha ka mga persona ang nagpadulong sa suba agud kun tani mangisda sang ila nakita ng bangkay sa suba. Gindalang biktima sa ospital. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Ginsiling ni Police Major Joseph Partidas, ang hepe ng Isabela PNP, may mga minor injuries ang lawas ang biktima. Kaya isa ka mangunguma, apang hindi pa nila mapatod kun ini ang tugas ng pagkahulog sa suba ukon pagkabunggo sini sa mga bato. Although ang family wala man niya sang any complaint no nga may or pronouncement no nga may kontra na siya o kung na yan no. Do determine namon if naligo ni siya or aksidente ni siya nga nahulog o permito siya dito. Kaya yung family kagabi may pa na initiate siyang interview sa aton nga investigador. Sa number 5, Indian National nga nag-arado sa mga nagaprosesyon sa Barangay Alingilan sa Bacolod, gindagdaga na sang warrant of arrest. Pero gilayon man nga nakapiyansa sang tunga sa milyon ka pesos. Gindagdag na ang warrant of arrest para sa kaso ng reckless imprudence resulting in multiple homicide, damage to property, and physical injuries bato kay Jagpret Singh, ang driver sing Innova nga salakyan nga nangarado sa mga nagaprosesyon sa Barangay Alangilan sa Bacolod sang nagligad nga Biyernes Santo. Bangod sang pagkabunggo, 3 ka mga persona ang napatay, kag 16 ka iban pang nasamaran. Nagpadulong si Singh sa Police Station 5 sa Barangay Granada Miyerkules ang aga para voluntaryo nga magsungka. Ginsiling ni Police Major Mark Joel Reclamado, ang hepe ng Station 5 sa Bacolod, matapos maproseso mga dokumento, nagpiyansa ang Indian National sang tunga sa milyon ka pesos. Suno pa kay Reclamado, nagpasalig man si Singh nga atubangon sini ang iya nga mga responsibilidad sa mga naulamid sang pagkabunggo. Sa number 4, kahalitan niya gintugas ang ashfall sang paglupok sang bulkan Kanlaon sang Mayo 13 sa mga pananom ang nagdangat sa 1.8 million pesos. Sa report ni Dina Insola, ang OIC Provincial Agriculturist, masobra sa 1.8 million pesos ang kahalitan sa palay kag high-value commercial crops. Sa report niya ginsubmit kay Governor Eugenio C. Lacson, masobra sa 128,000 pesos ang kahalitan sa palay sa Barangay Sag-ang kag Kamandag sa Banwa sang Lacasillana, kag masobra sa 1.7 million pesos ang kahalitan sa high-value commercial crops sa Barangay Tabaw Proper sa Bagumbayan, sa Banwa, Bayaba sa Banwa sang Valladolid. Ginakabig sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na moderately explosive ang eruption sang Mayo 13. Sa number 3, subong adlaw ang deadline para sa filing sang election protest. Samtang ginalauman sang COMELEC nga ang mga matipon nga campaign materials mapadala na sa Material Recovery Facility. Ang patag ni Attorney Leonel Marco Casiliano, Regional Director sang COMELEC NIR,
nagapending sa possession nga ginadagan ang talatapan nga magabaton sa election protest. Kung elective post sa mga banwa sa Regional Trial Court ini gina-file. Kung elective post naman sa syudad kag probinsya sa Comelec, Manila, ini gina-file gani hindi man nila mapatod ang filing tubtob na lamang kung silang pahibaloon o kung makabaton sang mando gikan sa korte may angot sa reklamo. Samtang ginapahanumdum liwat sang Comelec ang mga nagapapili nga wala pa makapangkakas ng ilang mga campaign materials nga kakaso na ini. Ginalauman ni Casillano nga mga tarpaulin nga matipon ang kuntaning ma-forward sa Material Recovery Facility para ini ang ma-recycle. Pag hindi talaga nila tinanggal, tatanggalin ng Comelec yan. Yung expenses sa pagtanggal, i-charge sa kanila. Otherwise, Comelec will file a case against them for violation of the federal laws sa tugunan po natin. O kaya tulungan na lang po kami ng local government unit. May ordinansa naman sila dyan tungkol dyan. Pwede nila tanggalin yung mga campaign posters na yan. Ang sa amin lang is yung matatanggal ng mga tarpaulin, sana ito doon sa material recovery facility para pwede pang ma-recycle. Sa number 2, pila sa mga provincial kag city officials ginaabi-abi ang posibilidad nga mangin House Speaker si Congressman-elect Albi Benitez. Para kay Bacolod City Councilor Alvector Espino, dako nga oportunidad para sa syudad ang posibilidad nga mapili si Mayor kag karon Congressman-elect Albi Benitez bilang House Speaker. Si Benitez ang ginakabig karon nga top contender para sa pamunuan sang Kongreso. Gindugang ni Espino nga bahin sa pagserbisyo, madamo na sang napamatud-an ang alkalde. Gani nagapati siya nga may ikasarang ang alkalde sa amo nga panangakuan. Ginaabi-abi man ni re-elected Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang amo nga posibilidad para kay Benitez. Ini ginapaabot mismo ni Governor Eugenio Lacson nga negrense man ang mangin speaker sa 20th Congress. O galing hindi basta-basta ang kakompetensya sang alkalde sa pwesto bangod si House Speaker Martin Romualdez ang ginasining sa gihapon nga ginasuportahan sang supermajority sa Kongreso. Po nagapati kung Albi Benitez is destined for greater things and this is the start of it. Amo nang nakita. So then it will be better for Negros Occidental. Ako na bagay, lain hindi ako speaker kasi siyempre you have access to almost all government agencies. Big help, big boost for the province of Negros Occidental. And we pray for that to happen. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ni Grense TASDA Director General Francisco Kiko Benitez kabahin sa mga cabinet secretary nga nag-resign matapos magpanawagan ang presidente. Nagpanawagan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa courtesy resignation sang tanan nga cabinet members para ma-recalibrate kag makafocus ang direction sang iya administrasyon kasunod sa mga political development sa pungsod. As of press time, halos kalabanan sa mga cabinet secretaries ang nagsumiti na sa ilang resignation letters. Kabahay na diri si TASDA Director General Jose Francisco Kiko Benitez nga aray kongresista sang 3rd District sang Negros Occidental. Sunod sa iya, nakahanda siya nga magserbisyo sa anuman nga kapasidad kag para sa presidente. Sunod kay Presidente Marcos, base sa resulta sang piniliay, nabatian yang singgitan sang pumuluyo nga hindi politika kag hindi palusot ang luyag nila. Nagpasalig naman ang Malacanang nga hindi maapektuhan ang nagapadayon nga mga proyekto sang gobyerno sa Subo. Kutob sa mga performers, mahimo ma-retain kag may mga mahimo nga maislan. Sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano po ang pending at existing projects habang ito ay may transition. At tuloy-tuloy lamang po ang pagtatrabaho ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na matantili bilang parte ng administrasyon.
Kag sa good vibes, nakatilaw ka na bala sang chicken na nasal sa tacos kag corned beef kansi. Pila lamang ini sa ginapabugal nga culinary dish sang bago bukas nga resto bar sa Lacson Street sa Bacolod. Upod sa manamit nga pagkaon kag relaxing ambiance ang music nga santo man sa imo nga nightlife. Yari ang report. Daw yara ka lang sa hotel lobby samtang nagakaon o kun naga-nightlife upod sa barkada o kun pamilya kunyara ka sa sulod sang Numa Kitchen and Bar nga bag-o lang nagbukas sa Dalan Lacson sa Bacolod City. Mayara sang duha ka mga VIP rooms ang resto bar nga sakto sa mga business meetings kag gathering sang pamilya o kun magkabarkada. Istorya sang mag-business partners kasanday Justin Bilbao kag Justin Limhap, pareho man sila nga mahilig magkadto sa mga bar. Kag nagdako nga mayara sang family-owned restaurant business. Gani upod sa ilang nga mga misis, napaminsaran nila nga magtukod sang kaugalingon nila nga resto bar. Parang we can have a place, we can para makatambay or makakaupod with some friends, families, we can spend together. That's why we designed this place like a very relaxing parang lounge. Di na siya nag-originate, Numa. Saan siya nag-originate? No, actually, we were thinking of a name and then pumasok na sa isip namin yung Numa. And then it just clicked like that. Parang it's really the right one. And then we said, oo nga no, kasi we have one partner and he's always like, maano ta? And always like, Numa. So, Inom. It sounds like Numa. An expression, common. Yes. Expression in Ilonggo na inom ta. So Numa. And then we check it out and the name also happens to the meaning of mean as spirits. spirits. So we want to connect kitchen or comfort food plus yung bar. So we're also open in the evening, late nights to cater yung mga gusto mag-inom, mag-chill. Upod sa relaxing ambiance, ginapabugal man sang kitchen and bar ang local dish nga may twist. Pareho na lang sa ginakabig cultural heritage sang syudad nga inasal nga manok sa tacos. Kag ang kansi corned beef. Dugang padri ang espesyal nga beef pares. Homemade corned beef, and then we combine it with the flavor of Bacolod na we use batuan, and then meron tayong bone marrow. Would like to offer is something that I think medyo enough scale natin in terms of presentation, in terms of taste, but still the roots of the comfort food is still there. Sa grand opening sang Numa, madamo sila mga regular nga customers, mga abyan kag pamilya ang nakigbahin sa selebrasyon. Nagtambong man sa seremonya ang pila ka mga provincial kag city officials. Amigo man nato ang mga tagiya diri and so far do nami get ang ambiance and the food is really great. We're amazed that parang there's a lot of people coming and reservations talaga, and sometimes there are days na Private. we're already fully booked. We come together as a big group, so that's what we try to have here also in Numa. That's not only for gimmick alone, but for family. So celebrating memories, celebrating milestones here. Ang kada adlaw sa Numa, may santo man nga music sa mga mahilig sa nightlife. Pero labaw sa elegant ambiance, manamit nga pagkaon ang serbisyo sa mga staff, rason nga sila ang ginabalik-balikan. Antes kita magtakop sa liwat, shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook, especially kay Niza Limhap Kiazon, ang isa sa mga nag-points ang Numa, kay Sir Dennis Villa Florida, Jubia Janalas ang Baguio, mayong hapon ma'am, Sir Sachi Cruz, Maninay Jonali Visitacion, Co Di Paula, Jemima Danoka sang Japan, mayong hapon, Jocelyn Roquero, watching from Hong Kong, RH Tata, Ray Tinosan, Jessery Hevero, may pa-shoutout siya no, sa teacher niya nga si Gingging Ruth kag Miss Jennifer sang Sarait sang Himamaylan. Kay John Randolph Rubin, good afternoon sir. Chona Caredo sang Singapore, ginapa-shoutout niya man ang Caredo family kag Flores family. Sir Nene Grande sang Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Moises Padilla, good afternoon. Kay Gloria Bantigue kag subuman kay Jonal Gan. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Delfin.